Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa loob ng probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 5 na bulan sang Mayo, tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Ini mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Antes ang pila ka mga isyo lokal kag nasyonal, diri kita anay makatalaka na. Ang tinawganay wala kag tuo. Kisa gapahuway-huway ka na, matawgan ka pa. Basa ka sang text reklamo sa Basiwa, Prime Water kag Sinico. Ano ning nagakatabo man? Daw wala kita kapalahuwayan. Grabe ang reklamo sa nasakupan nga area sang Sinico. Bacolod, Murcia, Silay, Talisay, Bago. Ang reklamo, ang brownout, hindi maintindihan, may ara isa kadlaw katatlo. Kung hindi ka kapreparar, guba ang mga appliances mo. Anong natabo sa Sinico? Ari pagid, nagpare sila nga duwa. Kung mag-brownout, wala tubig. Ang Basiwa, hindi man ka-deliver tubig kag ang prime water. Dako nga problema gid sang syudad sa Bacolod kag mga area nga nasakpan sang Sinico. Lain pagid kay ang estudyante untat man klase, guba ang klase siling mo mga computer sulbalay mo, mga laptop kabataan pila kadlaw urot giniwasak bangod sang hindi maintindihan nga brownout. So ano ini? Ang aton malang gabayad man kami husto. Gasulubrang sukot wala kami kabalo. Bayad man kami gyapon. Kay para lang may suga, para lang may kuryente. Bisan wala tubig katubod, kisa daw gatas na daw kape, lunang ang gagwa. Bayad man kami gyapon. Tiyan mo lang kitas ni. Ang mga konsumidor galalain na. Dangop sila sa katapo sang media. Ang media matalakay sini. Tuon man sa bungol kabulag sang Sinico kag ang nagahagad padayaw nga prime water nga wala man gali gamit, kulang man sa generator, kung mag-brownout wala man sila tubig. Puerte na nga pag-antos ini sang syudad sa Bacolod kag mga area nga nasakpan sang Sinico. San-o kami makapahuway-huway sini? San-o kami makapahuway pulaw para may tubig lang ang sulod sang puluyan? Ano natabo dire? Nagagad ka mo sang tinikel sa prime water nga masibisyuan nyo sobra 90% sa taga-syudad sa Bacolod. Ang guwasubong niya, antos ang Bacolod. Wala tubig, tining mga brownout, kasi siling sa Sinico, ay brownout naman. Wala naman tubig na. Kung may generator, maguro yung prime water, kabasiwa, kung hindi daan, guba na. Kung taligin, prepara nyo na, kaya gagamo pasalig. Ang taga-Bacolod kag konsumidor, mabayad malang ni. Gasiling pagani kita nga basi kung saka-sakaan, okay lang. Basta hindi kita hagad pulaw, nga mapatay ka sa pulaw para katubig ka. Guba ang ginawa mo, bakal sang gamit mo. Gubon sang brownout sang Sinico. Por Diyos, por Santo. Husto naman ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%.
Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Ang masunod Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Dulodog singon ko lang niyo. Ang palayag kapon, nakayuho man ko kahapon mo, kadumdum ka mo, sang tuig 2016 sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte, Puerte, kung magdaog ako, masakay ako sa giske dalang bandera sang Pilipinas, malibot ako sa West Philippine Sea. Puerte to, sus palakpak pa sang tao nga. Isa ini sa bagay nga puerte
ang nagbulutar kay Presidente Rodrigo Duterte. Nagdaog siya. Subong nag-init ang isyo sa West Philippine Sea. Medyo relax ang Presidente. Nya hindi kita mangitaga mo. Diplomasiya lang. Hindi kita kasarang sa pungsod China. Bisang ginalapak na kita, ginabuli na kita, sige lang. Kaya niya migo na ang pungsod China mo. Kahapon, nadugangan pagid. Ini yung presidential spokesman niya, nga si Harry Roque, kadasig magsabat mo. Nya to, sa tuig 2016, joke lang to, sang presidente. Majoke-joke kay mo yung dako nga problema ini. Ang aton ginagaw na, himuon mo lang joke. Ang aton, daw ihatag mo na sa pungsod China, joke lang to. Abot silingon, ginintulin mo lang ang pumuluyo. Di pa sakay-sakay ka kung jet ski ka maglibot, dala ang bandera. Pagsubong, anay kay uminit ang isyo, sabat niya ang spokesman, niya joke lang to ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi nyo man patami ang Pilipinas? Kadako nga isyo, ato na inagaw pa. Sabat nyo, joke lang, aklain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Ini nga mga balita kag isyo gindulong sa aton pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nagkahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha Sa 57, ang masunod nga balita kag isyo. Lasay 59 daw dulo di Buenas Manabacolod no palangga kita ni Davao Mayor Sara Duterte nga aman nagdonar siya sang isa ka RT-PCR machine nga may 20 ka sampling kits daw mayo man no ang machine ginbaton ni Mayor Bing Leonardia upod kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, City Administrator Imang kag iban pa nga mga opisyal kag department head sa Bacolod dito gid sa silay airport. Ti suno kay Mayor Bing dako ini nga bulig ang RT-PCR machine ilabi na nga mayara sa pagsaka sang COVID nga kaso sa syudad kag kinanglanon sa karon ang testing. Mayo man na daw may pagulikid man ang mayor sang Davao si Mayor Sara Duterte nga karon gabandira ang alan Ran Sararan Porte no. Tiga pasalamat gid ang syudad sa Bacolod kay Davao Mayor Sara Duterte. Balo ka
believe ako ni kay Sara, kundi nagwa ang ngalan niya, run, Sara, run, bisan diin lang ara. Siling ni Sara, siling niya, hindi kita magambal patapos. Mga isa ka tuig mas pa ang eleksyon. Siling niya, wala pa sa makapakot, basi kon iguong ko sang COVID, kag hindi na ko maumpaw. Pwerte man si Sara kung magambal, no? May isog klase bahay ni. Pero te, gasiling man na presidente, niya inday, hindi maglagan, kabudlagid, hindi magwanta, nagyan ko, pahuway lang. Te, ilang taon ta kung anong matabo, politika niya mo. Ang politiko ya, subong galungo, boss, dalasa kag mag-inkwentro. Siling gani isang aton mga kauturan kag ang pila ka mga ga-analisa sa politika, kuluyag maglagan presidente kag bise, now na, pagwa na kamo sa ngalan nyo, ibantala nyo na, kay porti na kalapit, sobra lang isa katuig, eleksyon na, para mabalaan sa tao, kung kada sino ini sila, ngaluyag magpapili nga mangin presidente, kag vice-presidente, sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sugsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Happy birthday da kay Kate Sambales. Kay Kate Sambales, happy birthday. Tamyaw ka ni Evelyn Sambales. Standby na sa Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,